sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, dula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C, mabaka sa mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Edgar Santiago, saka tricycle driver. Masami ako ginasipon kag ginaubo. Pero sang pagtumar ko sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, sang magsulay pa ko sang ulan, gigidyan ako ginadutlan sang balatian. Mighty C, mabaka sa mga butika. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika, Spore Biotics ka. Kasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika, Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Bawakan sa mga butika. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 5:05. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Merkules nga adlaw, Disyembre 11, tuig 2024. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko,
Kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5, Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kalwan sang D3 Bio, nahimo sa virgin coconut oil kag vitamin D3. Sa mga nagabalik-balik ang hilana tubo kag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, 802 ka mga eskulahan nagkanselar sa in-person classes bangod sa epekto sang paglupok sang Mount Canlaon. Sa dugang balitang lokal, hangin sa syudad sang Iloilo, unhealthy. Suno sa Emergency Operations Center kasunod sang paglupok sang bulkan Canlaon. Punong barangay Ronila Wanisa, wala naging kakibot ang pagsuspend sa iya sang City Council. Sa piyak nga bahin, kapitan sang isa ka barangay sa Banwa sang Kalinog, nga ginkasuhan sang kaso nga adultery sa Pasi, balik na sa pwesto matapos nga nakagwa sa presuhan. Sa balita nasyonal, 2025 national budget, ginaprobahan na sang Bicameral Conference Committee. Sa dugang balitang National Service Recognition Incentive o kon SRI sa mga empleyado sang gobyerno, posible nga mabaton na o kon mabaton na subong nga simana suno sa DBM. Samtang sa ato naman nga balita international. Group of 7 magasapol para istoryahan ang panibag-ong nagadumala sa Russia o sa Syria. Kag sa ato naman balitang sports, Alex Yala ginahandaan ang pila ka torneo nga pasakupan sa masunod nga tuig. Kag sa ato naman balita sa patag sa entertainment, Archie Alemania nagpasa sang counter affidavit bato kay Rita Daniela. Kagamay ito ba ng aton mga headlines sa ato nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga unan ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo, apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:09 kag karon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod ng mga balita lokal nga inyo mabatian, igadulong sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds, and sugar cane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibi sang pagka-diabetiko, nga bawal na mag-inom sang kapi nga puro lang kalamay. Hindi magkabalaka, pwede gihapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa mga balita lokal, nagkanselar sang face-to-face classes ang 802 tanan ka mga buluthuan sa idalom sang Department of Education o kon DepEd Region 6 bangod sa epekto sang paglupok sa Mount Canlaon. Alas 8 sang aga kaina. Sandig sa data sang nasabit nga talatapan, nyara sa 339,515 ang apektado nga mga estudyante. Sa nasabit ka numero, 289 ka eskwelahan ang nagkanselar halin sa Schools Division Office Antique, 47 sa Bago City, 53 sa Guimaras, 56 sa Himamaylan City, 98 sa Iloilo Province, 30 sa Calacarluta, 225 sa Negros Occidental, kag-4 naman sa San Carlos City. Base sa pagsulundan sang DepEd, ang mga ini ang temporaryo nga nag-shift sa Alternative Delivery Mode o kon ADM. Sa kaangot nga balitang lokal, nagdangat sa 5 ka mga banwa sa 1st District of Iloilo ang naapektuhan sang ashfall kasunod sang paglupok sang bulkan Canlaon sang December 9. Base sa monitoring sang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o kon PDRRMO, ang ginatumod nga mga banwa ang ginalakipan sang Gimbal, Tigbawan, Oton, Miagaw kag Igbaras. Dugang pa sa report sang opisina sang December 10, ang nasambit nga mga banwa ang wala na sang ashfall nga
nga nabatyagan apang padayon pa nga ginamonitor sang opisina ang advisory sang DOST FIVOX. Madumduman nga kasunod sang nabatyagan nga ashfall sang tinalikdan nga adlaw, nagsuspender sang klase ang tanan nga level o kung sa tanan nga level ang banwa sang Tigbawan, Oton, Gimbal kag San Joaquin. Angot diri ginaabisuan naman ang mga pumuluyo nga magsunod sa ginapatuman nga precautionary measures kag magpakig-angot o kon mag-coordinate sa tagsa ka mga DRRMOs para sa mga updates kag concerns. Alas 6:11 ang aton oras sa dugang panaton nga balita lokal. Na-categorized nga unhealthy ang kalidad sang hangin sa syudad sang Iloilo kasunod sang paglupok sang Canlaon Volcano sa Negros Occidental sang Disyembre 9. Mahimo nga maka-experience ang tanan sa hindi manaming epekto sa ikayong lawas, ilabi na ang mga sensitive nga mga grupo. Base sa Air Quality Advisory sang Iloilo City Emergency Operations Center, nga ang sulfur dioxide ang na-measured sa 4.0 mg per meter squared nga may prevailing winds nga nagahuyop gikan sa northwest sa 3 tubtob 10 km per ora. Samtang gindugang naman nga magapabilin nga concern ang volcanic ashfall hazards nga makatugas ang eye irritation, respiratory issues kag skin irritation, subong man ang pagcontaminate sang water supplies, pagdisrupt sang electrical systems, pagkaguba sang buildings kag salakyan. Ginaabisuhan naman ang tanan nga magsok-sok gid sang face mask kung kinahanglanon kag likawan ang pagwa sa puluyan, ilabi na ang may mga problema sa baga. Sa piyak nga bahin, ginmanduan sang sangguniang panlalawigan sang Iloilo Province, ang Department of Public Works and Highways sa DPWH Region 6 nga imbestigaran ang pagkahulog sa mga debris gikan sa Ungka flyover. Suro kay 2nd District Board Member Jun Mondihar, ginatawag sini ang atensyon sang Regional Director sang ahensya nga amo si Engineer Sunny Boy Oropel nga pangunahan ang gina-request o kung ginahinyo nga investigasyon sang Provincial Board. Dugang pa sang natundan, ang DPWH kuntani ang nagapasiguro nga safe para sa mga motorista ang pag-agi sa lugar. Bangod nga antes nga umpisahan ang proyekto, mayara sang safety plan nga ginapresent ang nasambit nga ahensya. Nagalaom naman ang sangguniang panlalawigan nga gilayon nga aktuhan sang DPWH ang resolusyon nga ginpasar kadungan sang ginpatigay nga session sa Iloilo Provincial Capital. Ang masunod naman nga mga balita lokal nga inyong mabatian, igaduloong sa kaluan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C, wala sang hapdi sa tiyan. Gali pwede gid magtumarbesan wala sang kinanan. Mighty C, labi nga ginpabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health, agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. Ginatinguhaan sang Iloilo City Government nga matap na ang pag-obra sang indecent nga mga aktibidad nga nagakatabo sa mga lugar malapit sa Love Garden sa barangay Nabitasan, La Paz. Ini kasunod sang insidente nga pagkadakop sa duha ka mga lalaki nga nagahimo sang indecent nga mga akto. Suno kay Engineer Neil Ravina, ang head sang General Service Office, nga madamo na kabeses nga mayara sila sang may nadakpan sa nasambit nga lugar rason nga nagdihon sila. Sang tikang agud nga matap na ini. Dugang pa sa natungdan nga ila ginasunod limpyo ang mga mataas nga hilamon kag ang mga pagdubli sang security personnel nga nagalibot kag nagabantay sa lugar. Plano man sa nasabit nga talatapan nga magdugang sang suga sa nasabit nga area kag pagpahamtang sang CCTV. Naibuloan nga base sa report sang GSO, yara sa 3 tubtob 5 na ang nadakpan nga may malain nga ginahimo malapit sa Love Garden. Liton kita sa dugang balitang lokal. Wala naging kakibot ni punong barangay Ronela Wanesa sang San Isidro Haro, Iloilo City ang pagsuspend sa iya sang Iloilo City Council. Suno pa kay Wanesa nga matunog na sa ila barangay ang plano nga pagsuspende sa iya antes pa magwa sa session ang desisyon sang iya kaso. Ginpaatag man sang natungdan nga nangin biktima gid lamang siya bangod hindi siya kabahin sang Bids and Awards Committee o KONBAC kag nagarelease lamang siya sang pondo. Baton man sang kapitan
ang desisyon sa nga pagsuspend sa iya kag nagapanindugan ini nga wala siya sang may ginkawat nga pondo sa ila barangay. Nahibaluan nga ginpasakaan ni Vanessa sang kaso ang iya mga kon ginpasakaan sang kaso si Vanessa sang iya nga mga barangay officials bangod sa wala pagsunod sang government procurement process sa pagbakal sang bugas kag bulong subong nga tuig. Sa karon ginahulat na lang ang executive order o kon EO nga ipagwa ni Iloilo City Mayor Jerry Pitreñas nga pagsuspend kay Vanessa sang 6 ka bulan. Ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian, igadulong sa kaluan sang Klinika DTX 500. Ampalaya leaves with sugarcane extract para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiunsang kagabihon, para nga mangin mahamuok ang katulugon, mag-Klinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabuli gini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Balik na sa pwesto bilang punong barangay sa Kalinog ang lalaki nga ginpriso sa siyudad sang Pasig matapos nga ginkasuhan sa adultery bangod sa pagpakigrelasyon sini sa babayi nga kasado na. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Kalinog Liga ng mga Barangay President Leo Andy Panes, kapitan sa barangay Kanabahan, ginpayag sini nga matapos nakagwa si alias Cap Nonoy, 34 anyos sang Disyembre 10. Ginisyuhan ini sang assumption of duty sa Department of Interior and Local Government o kon DILG Kalinog. Sunod pa kay Panes nga ang ginpriso nga si alias Cap Nonoy sadtong Disyembre 6 ang temporaryo nga nagbulo sa iya ang first kagawad sini. Naibulaan nga si alias Cap Nonoy kag alias Inday ang nagkitaay sa Pasig City kadungan sa pagpasiga sa mga Christmas lights sa munisipyo kag nagdiretso sa isa ka lodge sa Imbang Sablugon Road sadtong Disyembre 6. Apang lipod sa hibelo sang mga ini nga ginsundan sila sang bana ni alias Inday kag dakop sa akto nga nagahublas ang mga ini. Kaso naman nga adultery ang ginfile sa duha apang ginrelease sa prisuhan matapos makapiyansa sang tag 36,000 pesos. Sa ato naman pinakaulihing nga balitang lokal, ginako ni John Castro Jr. nga iya ginkuha ang pusil nga kalibre 45 sang iya nga boss nga si Bong Culada kag gingamit sa krimen pinaagi sa pagpatay kay San Rafael Kagawad Giovanni Triste sa Tigbawan o konsabay San Rafael Tigbawan sadtong Oktubre 24 sini nga tuig. Sandig sa panaysayo ni Castro sa interview sa K5 News FM, ginkuha niya ang pusil sa cabinet sang iya nga boss nga nakaplastar malapit sa garahe sang sarakyan kag iya kuntani ipakita sa iya mga amigo kag ibalik lang sini matapos ang iya kaadlawan. Apang bangod sa ginatawag sini nga sirkumstansya nagamit niya ang pusil sa krimen. Dugang pa ni Castro wala man ini kuntani isang intensyon nga gamito ng armas kag nagapangayo ini isang pasaylo sa iya ginhimo. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:19. Balitang National. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa ato nagapangunang balita national. Mga balita sa palibot sang pungsod ginadulong sa kaluan sang Klinika DTX Coffee o kada DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kotes, mag-Klinika DTX Beauty Soap na adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ni para makalikaw kita sa mga balatian sa panit kasubong sang mga katikati buni punggod kagiban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Gin-aprobahan na sang Bicameral Conference Committee ang 6.352 trillion pesos nga national budget sa dalom sang 2025 General Appropriations Bill o KONGAB matapos ang maidid nga deliberasyon sa national budget. Kalakip sa nahisugdan ang pagpataas sang subsistence allowance sa mga soldado halin sa 150 pesos kada adlaw, mangin 350 pesos na ini kag isa ka bulan yara na sa 10,500 pesos. Gindayaw naman ni House Speaker Martin Romualdez ang Kamara kag Senado sa nangintikang sa pag-aprobar sang BICAM sa 2025 national budget nga nagasiguro nga masustener ang mga programa nga prioridad ni President Ferdinand Marcos Jr. Sulo kay Romualdez nga mismo si President Marcos ang nagsiling nga dapat ilakip sa national budget ang pagpataas sang subsistence allowance sa mga soldado nga hindi lamang suporta sa mga kasoldaduhan kundi pagkilalaman sa ila sakripisyo para sa pungsod.
Samtang ginendorso naman ni Budget Secretary Amina Pangandaman sang Department of Budget and Management o kon DBM kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang suwestyon nga ihatag na ang Service Recognition Incentive o kon SRI sa mga government employee. Sa year-end assessment sang DBM, posible nga tubtob sa Biyernes mapirmahan na sang Presidente ang administrative order para sa pagpanghatag sang SRI. Tubtob 20,000 pesos ang mahimo nga mabaton nga SRI sang tanan nga mga permanent employee. Magluwas diri, ginpatod naman sang DBM nga mayaraman sang budget nga nakapain para sa bonus sa mga contract of service kag mga job hires apang wala sila o kon wala sila ginaw kon wala sini ginpahayag kon pila ang nagahulat na lamang sang mando sang presidente si Pangandaman kung sano ini ipanghatag. Inigabahin sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa Kalawan sang Klinika Dio Fresh, Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gin magkalipat nga magamit sang Klinika Dio Fresh, Dio Roll-On para preska gihapon ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Kag fresh gihapon bisan ginabalhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Gin panginwala ni Senador Amy Marcos nga nagatipon siya sang pirma sa mga senador agud nga mainisan bilang Senate President si Senador Chess Escudero. Suno kay Senator Marcos nga fake news ang nasambit nga malisyoso nga impormasyon nga nagwa sa isa ka pamantalaan. Nagaduha-duha ang senadora nga naghalin ang nasabit nga huring-huring sa Kongreso. Natingala man si Senadora Marcos kung nga mahimo siya sang sini nga istorya batok man lamang sa iya. Bisan si Senador Cynthia Villar ang nagpaginwala man sa isyu, kag ginpahayag nga manughali na siya sa Senado kag hindi na siya magpagamo pa. Wala naman ginsapak na Escudero ang isyu nga sunod sa iya, magapabilin nga chismis gid lamang tubtob nga hindi ini matabo. Sa piyak nga bahin, naglabot na sa masobra 4 million pesos nga balor sang relief assistance ang napanagtag sang Department of Social Welfare and Development o kon DSWD bilang dugang nga bulig sa lokal nga panguluhan nga naapektuhan sang paglupok sang bulkan Kanlaon. Suro kay DSWD spokesperson Irene Dumlao, dako nga numero sang nahatag nga bulig ang nagkadto sa mga syudad sang Bago, kag La Carlota, subong man sa mga banwa sang La Castellana, Morsha kag Pontevedra. May kabugusan nga 10,993 ka families o kon pamilya kag o kon 37,699 ka mga individual gikan sa 23 ka mga kabaranggayan sa Western Visayas kag Central Visayas ang gin-report nga naapektuhan sang paglupok sang bulkan. Balita International. Kagkaroon sa ilo naman kita banwa sa detalye sa aton Balita International. Ginadulong sa Kalawan sang Extend Food Supplement for Men. Ilawi ang Extend Food Supplement may maka root kag clavovaska nga nagapabrik sang gana, nagapataas ang stamina kag performance. Para sa permilang ginakapoy kag madasig kapuyon, mag-extend food supplement na. Bastante ni sa mitonutrients para nga nagapayuman ini sang ilig sang aton dugo para nga mangin maayo ang aton sini nga performance. Extend the food supplement for men. Natala na nga magasapol sa US President Joe Biden kag ang group of 7 countries sa Sabadong adlaw. Pagkatalakayon sa sinapol ang mga nagaluntad nga kinaggamo sa Syria. Suno sa White House nga isa kasahi sang virtual meeting ang ilahiwaton nga ginpatawag sadto pang isa ka adlaw. Ang group of 7 ginabugusan sang US, United Kingdom, Japan, Italy, Canada, France kag Germany nga nagapakig-angot natoy sa diplomatic kag economic policies. Kag sa aton dugang nga balita sa luwas ng pungsod, madamo na nga mga residente sang Malibos City sa California ang ginbakwit o kon ginbakwit bangod sa malapnagon nga wildfire. Gintawag sa mga otoridad ang sunog bilang Franklin Fire nga nagumpisa sa Malibu Canyon. Hindi naman maatag kung paano nagumpisa ang sunog sa pila ka hektarya sang duta. Suno pa sa County of Los Angeles Fire Department nga ginmanduan na nila ang mga residente sang Malibu Canyon Road kag South Puma Road subong man sa Serra Retreat area. Balita Sports.
Sa ilo naman kita banwa sa detalye na sa aton balita sa patagsang hinampang. Ginadulong sa kalawan sang Clinical Spore Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, mag-Clinical Spore Biotics, nagabulig ini para magtinlo ang aton tiyan kag colon, agud makalikaw kita sa madamo nga mga balatian ilabi na ang colon cancer. Clinical Spore Biotics, the fortified probiotics. May dalagko nga mga torniyo nga ginahandaan si Pinay tennis star Alex Iala sa masunod nga tuig. Ginpayag sini nga sa bulan sa Enero gilayon ini nga maghahanas bilang pagpanghanda sa pila ka mga torniyo. Ang ulihi nga torniyo nga iya ginpasakupan sa mga tuig mo ang W100 tournament sa Dubai kung saan naglabot lamang ini sa semifinals. Bisan nga napaslawan siya, apang malipayo naman si Iala bagod sa suporta sa mga kasubong nga mga Pinoy sa United Arab Emirates. Ginpasalamatan man ni Iala ang mga Pinoy nga naghinguyang sang oras agud maglantaw sa iya nga mga hampang sa nasambit nga pungsod. Balitang Entertainment. Kag sa aton balitang showbiz, nagpasa si Archie Alemania sa counter affidavit bilang sabat sa act of lasciviousness complaint gagin file sa iya sang aktres nga si Rita Daniela. Ginpanginwala sang aktor ang mga alegasyon sang aktres kag nagsumeter sang iya nga counter affidavit sa iya nga legal counsel sa Bacoor Hall of Justice. Yara naman ang presensya sang abogado sang aktres nga si attorney Maggie Abraham Garduque. Yara man suno pa sa abogado pa sa abogado nga mapasa sila sang sabat sa December 17. Nahibaluan nga nag-file si Rita Daniela sang kaso nga act of lasciviousness bato kay Alemania mangod sa ginabuso ini pinaagi sa paghalok kag pagtandog sa iya sa ginhiwat nga work gathering sadtong bulan sang Setyembre. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita sa Hulubaton 14:32 nagasaling. Ginalaglag sang Dios ang mga malaot tungod sang ila malaot nga mga binuhatan, pero ginaprotektahan niya ang mga matarong tungod sang ila pagka-Dios non. Philippine Standard Time, alas 6:28. Gagamit ba naman kabugusan sa ato nagapangunang nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Good evening dira sa aton nga mamaukod nga tagpalamati sa sining nga hapon dira kay K5 Iris Perocho, K5 Laura Sumagaysay, Sir Edmar Liquinya, kag kay K5 Hudlom Montana, dira kay Mami Immaculate dira sa may distrito sang La Paz, maayad-ayad gid nga gabi. Sa mga K5 nato na padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sang amon official social media pages, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Makitaan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course sa amon nga TikTok account. Bantean ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo, alas 7:09 ang pratuntunan Funpal o pod kay K5 Troitisoy. Alas 9:30 tubtob alas 12 ang pratuntunan K5 Night Watch o pod kay K5 June Kapulot, kag alas 4 tubtob alas 4:30 ang aton matahom nga drama Rihas. You better watch out. Oh, Merry Christmas! Mga ka-K5, baw 14 diyas tigid lamang ang nabilin, kag Pasko na. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center, sa gihapon kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5 Sani Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM.